Sa number 6 Victoria City kag MTRCB nagtukod sa kasugtanan para mas mapabakod pa ang kampanya angot sa responsible viewership nga nagatuyo mapangapina ng mga kabataan sa epekto sa mga pelikula kag video content sa telebisyon kag bisan sa social media. May report si Nico Delfin. Ang aggressive behavior kag imitative behavior pila lamang sa mga pamatasan nga base sa mga pagtuon kabahin sang epekto sa mga pelikula kag video material nga sara makita sa mga kabataan sa telebisyon kag karon bisan sa mga social media nga mahapos ma-access sa mga kabataan. Kabahin ini sa mga tinutuyo sang Movie and Television Review and Classification Board o kon MTRCB nga mapunggan gani upod sa Victoria City Local Government Unit na permahan ang kasugtanan sa tunganan day Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez kag MTRCB Chairperson Jorela Maria Soto Antonio para mas mapabaskog pa ang kampanya angot sa responsible viewership. Every click, every scroll, and every play button is a choice. Ini ang rason nga tumanggit importante nga mahibalan naton ang mga kabataan sa gusto nga pagkonsume sa mga media content nga gapita nila sa TV, sa cellphone, sa movie theaters, kag sa social media. Dako gid ang impact sa aton nga kultura kag media content sa aton mga kabataan. Ang MTRCB among naga-regulate kag naga-classify sa mga pelikula kag television program sa pungsod. Pero ginako ni Soto Antonio katubtob karon wala sila sang jurisdiction sa mga online streaming platforms nga mahapos ma-access bisan sa mga menor de edad sa ilang mga cellular phones. Butang nga ila ginapabaskog ang pagpatigayon sang roadshow kag seminars hindi lang diri sa probinsya kundi pati sa iban pa nga rehiyon. That's why we are conducting responsableng panonood so that we are able to teach the parents and teachers and supervising adults on the security measures, safeguards that they could utilize for social media services, online curated content, user-generated services, and online streaming apps. Magluwas sa responsableng panunood, ginapabaskog man sa MTRCB ang kampanya angot sa responsableng paglikha nga nagahaylo naman sa mga artist, producers kag content creators nga mag-produce sa mga values kag family-oriented content. Ginaduso niya man ang pagpatigayon sang film festival kasubong sang tinilikdan nga Bacolod Film Festival. We are really trying so hard to preserve the culture and the values of the Filipino family. As you all know, in our province, we have the best talent in directors, actors and actresses, and even the production. We have such great talent, so I would hope to have that someday. And even moving forward, as in Congress, I hope to still support culture and arts in any way that I can. Ginalauman sa pamunuan sa MTRCB nga magluwas sa Victoria City, madamo pa nga mga LGU ang magasuporta kag maga-adapt sang programa sa mga eskwelahan kag bisan sa mga kabaranggayan agod nga mas mapangapinan ang mga kabataan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.